Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:05. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. May gabi action right no sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Lunes kita karon. Disyembre 7 tuig 2020. Sa kapungsuran naga-influensya ang easterlies no. Mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasifiko. Naga-apekto ini sa nabagatnan o Southern Luzon kag Kabisayan. Sa mga lugar sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, kag Kabikulan. Nga ang ila conditions ang timpo, umuni ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanaguob. Ang northeast monsoon naman, o kung hangin amihan, nag-aapekto diriya sa naaminhan sang Luzon, sa mga lugar sang Ilocos, Cagayan Valley, kag Cordillera Administrative Region nga may pag-uum-kuum ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala ini nadigwin nga mga mahinay kun manipis lamang nga mga pagulan o kun pagtulotaliti nga ihalin ini sa northeast monsoon. Diri naman sa aton sa Kabisayan kag Mindanao nagapabilin nga may pag-uum-kuuman ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan. May idulot in naligwin nga mga pag-ulan halin sa localized sa thunderstorms. Ang naaminhan kag sentral sang Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin sa nasidlangan pakadto naaminhan nasidlangan ukon east to northeast nga may kasarangan hasta sa mabalot ang kadagatan. Ang Southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao ara sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Diri partikularmente sa aton probinsya naog kita sa aton local nga forecast. Nagapabilin nga may pagulukal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan. Nga may dala ini sa gihapon nga naligwin nga mapagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental
lakip man ang siyudad sang Bacolod. Mhm. Kag kalmado ang aton Guimaras Strait. Ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa mahinay, ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya Mhm. sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 7:34 sining gabi, dugay-dugay no ang aton hunas is 0.6 metro ang takos ng kanabawon ng tao magabalos alas 3:01 karon sa kaagahon sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon. Alas 5:40 Mhm. alas 5:22 sining hapon nagtunod sa aring adlaw. Magabutlak ini siya sa alas 5:50 buwas sa aga. Ari kita 24 hasta sa 31 degrees Celsius o konstintay 5.2 Mhm. kag hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Mhm. Amo ning kabugusan sa aton lakat tempo sining gabi. Nagapabilin action by ang bulkan kan laon ara sa alert level sa gihapon naka-record kita duha ka pagtayog o kon volcanic quake no sa dalom sang bulkan. Padayon nga ginapaandaman ang aton mga publiko nga magsulod sa 4 kilometer permanent danger zone. Alert level ano sa Sir Gan gyapon? Alert level 1 ta. One lang. Alert level 1 ta. Kabay pa nga hindi lang mag number 2 kag number 3 no? Kay kabudlay na sila. Daw kalabanan alert level 1, alert level 2. Pero mag-alert level 2, alisto taran. Magamuna alisto listo. taran ng LGU, mga organic personnel naton sa rescue unit. Labi na gid kon ara ka sa kilid gida sa tiilan Oo, gida. oo. La Castillana, Bago, Murcia, Moises Padilla, La Carrota, no? Amo na da. Surroundings gid ni Bulkan kan laon. Amo to sa nagligad nga may Cymex Sir Gan no? Da may Cymex to ka nagligad sa Mambukal. Oo. Sa part na to sang kuana. Daw normal man lang ginahimo yan no? Para preparasyon man lang. Daw amon to nga simulation exercise bla. Oo. Daw mga 2 weeks ago na. Yes. Simulation exercise nga nag-alert level 3 na si Bulkan Kanlaon. Kung iban to daw kinulbaan, nga malupok na si Bulkan. Hindi simulation exercise lang ni. Practice lang to. Daw ka normal nga hilimuon sa kaangay sa inyo Sir Gan ano? Oo. Damo sila. Sige. Salamat sa information. Preparado ta. Basi masulit ang gawad kalasag awardi. Best Prepared Disaster Province ng 2002, 2003, 2004. Yes, wait naman na ginapangayo pero let us prepare ourselves. Hinali. Kaya hindi ta mapaktan ang bisyo sa aton kalibutan diri sa idalom sang duta mo. Yes, correct ina. Tsakto gina Sir Gan, wait ta kabalo dito na control si kanlaon mo. Gali kay malayo diri bla sa amon nga window kay ang amon nga operator nagpuli na. Nami kun i-detalye ko sa imo ang kanlaon volcano bulletin. Sige, boss, Sir Gan, boss. Oo. Kaya damo, gid makabenepisyo sina. Sir Gan, salamat, gid. Dalon ko ang kwan, kundi 24-hour public weather forecast, Bray. Yes, sir. Pasundan ko kanlaon volcano bulletin, pasundan kita sang earthquake information sa sulod sang 12-24 oras nga may nagtayog. Yes. Nga proximity ang distance diri sa aton sa Bacolod, no? Either Panay o kon Cebu o kon Negros Oriental. Somewhere diri sa dapitan sa Zamboanga kay arad mga Cotabato trains mo. Sige. Nami gina Sir Gan. Proximity in distance. Kumpleto ako namon ang amon report. So good boss. Thank you, good Sir Gan. Ari pa man ko boss. Siyempre, Sir Gan, salamat. Good evening. Sige, action ba mayang gabi. Salamat gid. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Alert level number 1 ang Mount Canlaon pro di bot silingon nga mag-panic kita dira. Normal na siya, no? May ara lang sang pila ka kilometro nga dapat ginakabig nga danger zone mga kaksyon bangod sining nagatulotay o gid man niya si Bulkan Canlaon mo. Ang Canlaon isa lang sa madamo nga mga bulkan diri sa pungsod Pilipinas nga aktibo base iya sa aton sining Feebox mga kaksyon. That's why nga all the time, most of the time sa mga lugar nga yara sa kilid kag tiilan sining Canlaon nga ini mag-alerto lang gid. Ulo aligmat lang
Kaga mga LGUs na tonday, particularmente ang trabaho, monitoring sa kanlaon, tiya mo na pirmi tulutangla, kamo na kag magsulusinag pirmi sa sitwasyon sang kanlaon. Action Firing Line. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan ng aton sirigid nga pangamuyo. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:16, subong nga adlaw, yari kita Lunes, Disyembre 7 na, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa aton sining web mga ka-aksyon, bisita lang kamo dito kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, diray follow lang Aksyon, Radio Bacolod Officials, kag sa YouTube naton, ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Kag sa aton nga mga viewers dira sa Facebook Live, paki-click, share, and likes lang dira. And ayo lang kita, no? Bisita lang kamo sa comment section again and again. Ayo lang kita, duha, tub-tub, tatlo lang kalinya, please. Ang inyo sining nga mga mensahe para nga mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Onboard na, tub-tub las 9, ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba o maligumba nga mga balita sining sa aton nga pagpangalagad? Kwarte nga mga patay kahapon sa palibot sa probinsya sang Negros Occidental. Crimes ini ginsumasuma ko 4 ang nagkalamatay. Aksyon Firing Line. Sa Calatrava may ginluthang nga nagabinulang patay ang isa pilason.
Sa sila'y naga-ininom pagkatapos ginluthang man patay sa ilog iya may ginlampusan sang bato mga kwan man hubog man patay sa La Castillana naman iya mga kaksyon sibilasyonan sunluganay binuno patay. Purti nga pagbuhin sang tao sa kalibutan. Isa ka adlaw, 4 patay sa Negros Occidental. Puro tanan, mga nakainom-inom. Action firing line. Dire sa Bacolod, mga kaaksyon, isaya kaanay pulis ang biktima sang hit and run. Ahay. Hinay-hinay gid kita, no? Mga aksidente, no? Sa dalanon man. Kag dire sa Bacolod, ano ayhan ang plano iya sang Highway Patrol Group? Kag sa aton sila nga PNP, sa aton sining Bacolod Traffic Authority Office bitaw kag sa aton nga mga barangay tanod siguro sa circumferential road bla ang ginaagyan sang mga salakyan or mga trucks sang tubo. Daway ini nga problema na kung gamay pero do ka budlay gid sulbaro no. Action firing line. Nga nagakalawigit iya ang tubo sa tunga sang dalan mga kaaksyon. Ini mga tagiya sa mga trucks, mga driver kagang inyo sini nga mga helper da, tani punduhan nyo na kag pangkwaon, kag ipanghaboy nyo liwat sa may babaw sa truck nyo da, galing kay iban, biyaan lang dayon kag pabayaan. Action firing line. Duat to balang mga driver sa truck nga pagkatapos nila nga nag-uo sila, dira sa kakugnan, kag makapanglimpyo sa kalatrasan nila, bahala na, goodbye, uo. Action firing line. Kaya mo ning ila ho, wigit ang ila mga dala, kay responsable bla. Pangarga nga sululubra sa mga truck pagkatapos magkalawigit sa mga dalanon pabayan and magakausa sang aksidente kag baho sang tubo sa dalanon. Action firing line. Damo man ka pamati subo nga mga tagiya sa mga trucks, mga driver mismo, mga helper mismo. Huya man ta ginagmay ay plo panghimos man kamo kay syudad sa Bacolod di ginhawa man nga panghimos di. HPG naton bitaw o pangdakpan yung isla kung daw di nang ginahimo lan di may mga ordinansa man tani sila niya. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalaga ng atong na istoryahan pagid karon digidugay ang topiko nato na mo nilang plano or mga tika nga ginahimo karon diri sa Bacolod sang Department of Education kag LGU base kuno may ara sang face to face na sa ang resumption sang klase on 2021 diri sa syudad sa Bacolod. Face-to-face mga ka-action meaning ang mga kabataan magapadulong na sa buluthuan kung matigayon ginman. Ginamitingan na ni subong pero ano ayhan ang resulta sang pinaka-meeting ni Councilor Renisito Novero with the Department of Education diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Si Councilor Novero mo ni nagauyat kon mo chairman sang Committee on Education. At the same time, siya maning in charge nga ang mga eskwelahan ginahimo nga isolation facility sining mga LSIs before. Kag kon ano pa dira mga kaksyon so siya ang isa sa mga nagtambong gid sini. Kag lantawan tabi karon kun ano ng face to face kay pagkabalo sa mga Iloy diris Bacolod, pagkadamo sa nagapamangkot sa aton yung face-to-face, sila lang to eskwela. Action firing line. Siling ko ginatun-an pala na mama, kay kabalo ka, subong nga adlaw gani aksyon-an ng Bacolod, or kahapon nga result, abi subong gid pagwa, ang Bacolod may ara sang 4 na gid lamang aksyon-an, no? Nga positive sining COVID-19. Ang Negros Occidental, 28. Action firing line. Pakaronan ko na makaksyon ang iban nga balita iya sa lokal diri sa syudad sa Bacolod gihapon ang patio dira sa Burgos ho ginpasirad-an na kag waay na sang may matabo pa nga paglubong sang patay mga kaksyon. Iparehab ko ng patio daw kumusta nang naga-ililistar da ginhimo nila kondominium ng patio da. Dira nagilistar ang mga utod naton nga nang pulo pigado action names kag daway nagidbla palangitan-an. Dira nagaka-income na da sila mo. Tay Domingo, kung Domingo kag Sabado kung kisa, libre pa ng snacks nila da. Action firing line. Di kuan luoy man tani sa ila no. So check ta debit karon. Kag kaso sang COVID-19 sa mga BPO na-stabilize naman ko na. So, sa Bacolod, Emergency Operation Center kon AOC. Action firing line.
Ang nasadyahan ko nga balita sa Kapitolyo Provincial pagido, ining empleyado sa Kapitolyo imbestigahan questionable ang pagpagwa sa mga official documents sa Treasurer's Office. Ayun, mato-mato ni si Iman, sugsugo siya. Do tapos sa Nobyembre nga may ara kadina galakat da sa Kapitolyo, subong nga kinadina. Action firing line. Samtang Cyber Center dumalahan sang gobyerno provincial kasugtanan sa pribado nga kumbuyuhan kag ang kumbuyahan i-terminate na. Ay gali. Way nagiguro alaws nagigurong income gid daw may ara man na BPO dagane na. Action firing line. Di ba loon tanay kin Action Marlon karon kay kabalo ka kuan ini mo inang tawag sila gani daw PPP man mo private and public partnership man tawag sini mo sang Cyber Center da sa Negros Occidental kag isa ka pribado yang institution. Tigaling hindi man mabasol kung ikaw tod negosyante nga sagi kada arkila nga way man ka income kundi manira ka na lang. Oo, timayo man nga dumalahan sa probinsya. May ara man tada mga consultants na tonda nga mga maayo man like former congressman sang 3rd District Albi Benitez. Tisubong consultant sa sang probinsya. Ang iya sweldo action names kabalo ka kung pila sa katuig piso. 40 piso lang. Amo man ni si Anay President Gloria Macapagal Arroyo, ginpapungko man to the consultant man to sa Pampanga to sa Clark. Iya sweldo isa ka tuig piso man. Action firing line. Daw hindi ka mo magpati pero tuod na. Abisan mga tanga utod to grabe piso ba sugot lang sila. Oo Ano man nilang kwarta ba? Action firing line. La 7:24. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon dalag ko nga balita lokal mang lugayawon ko anay sa balita sa national. Kay mga kaaksyon, ariyo atensyon sa mga ginikanan. Ang Department of Education nagpagwa na sang mga adlaw kung hasta san-o na lang ang klase sang aton kabataan kag san-o naman ang resumption o kung pagbukas klase sa masunod nga tuig. Ang pinaka last day sang klase ta subong modular online amo ni ang December 12 mga kaaksyon Sabado no dason nga Sabado na niyo amo nang pinaka last pero may 14 to 19 diri nga in service and training week idonto kanang kwansini 19 to January 3 holiday break ginman ay napahuway sa magkabataan and then ang balik sang klase sa January 4 2021 amo ning balantayan sa 2021 kay base may mga probinsya na kag mga lugar sa Pilipinas nga magbalik sa face-to-face ang mga kabataan. Ang pamangkot, ang January 21 o kung year 2021, may pundo na niya nga napasar iyang gobyerno para sa modular nga aspeto sang o kung metodo sang pagtudlo. Action firing line. Tana matabo sini. Anyway, si Baloon tanay karon sa aton nga pagpangalagad. Ang iban nga pwede malana guro makuha mari-align guro bisan din malana kay pirmahan malana presidente anong tapiliton tagid abing modular kon pwede na malana niya magka ato bangay ang mga estudyante kag mga bruto ka mga teachers ta. Samtang aring balita mga kaaksyon base makabaton kamo sa mga text via cellphone kag chat dira sa mga messengers ninyo, fake news ang pagkabig sang Malacañang sining nagalagaw nga information nga kuno December 23 to January 3, 2021. December 23, 2020 to January 3, 2021 may ara kuno lockdown nga patigayunon sa bugos nga Pilipinas sa sini nga mga pizza. Action firing line. Way man ko actually kabaton gid sini no pero kadamo sang nagapamangkot sa aton kuno kamatuod. So ini wala sang kamatuoran. Wala sang may ginpagwa nga information ang Malacañang, wala man may ginpagwa ang IETF, and even nga mga departments dira sa aton nga gobyerno, wala sang may ginpang text or mga Department of Health abi dira nga mga officials, kag kon magpagwa gid man sila sang information regarding sini kay kasensitibo sini, ginapaagi na nila ya sa press release or ginapaagi ina sa nation na address of to the nation ni Presidente Rodrigo Duterte or sa mga spokesperson nila dira kon sa hindi kay paagi sa text. Action firing line.
So wala sang kamatuoran ha, ang lolo lockdown nga ini si Cabinet Secretary IETF co-chairman ganing nga si Carlo Nograles medyo na bad trip sini kay amoning nga galibot subong ti ang mga tawo na tingala man nga ti way natadaan kita ekonomiya ta disgrasya na pagkatapos ma-lockdown pang pungsod ti way ini sang kamaturan. Tonight balaan nyo na nga wala ina sang kamaturan. Action firing line. Ang iban pagid nga balita sa nasyonal, mga kaaksyon, si Ariodo ka nonsense manigani nga balita, aksyonan mo da kawaywa ay nagidla. Galing ko kisa do ka nami mandalon makapayuhom-yuhom man sa aton. Kay nagpinamuyayaw iyaw si Department of Foreign Affairs nga secretary nga si T.D. Boy Locsin. Sining ano ning masunod way ko bi kabasa gid sini mo yaw kung pangita sini balang ining natawag naton bilang ang pulis pauyaton aksyonan sang baston nga bahi o kung ano klase baston da nga nagatakos ang measurement niya dapat isa ka metro. Isa ka metro ti alin di sa kamot mo sa sasdugan isa ka metro di mo. Ang pinaka-purpose ni nga kuno magpangsaway ang PNP naton may bit-bit sila nga baston kay takson nila aksyonan ang health protocol or physical distancing sa mga tao. Tiyan mo yung sagi panakos nila. Damo-damo na mga health protocol sa Pilipinas ginahimo. May mga barrier. Patodom-daman niya ng barrier sa motorsiklo. Nga, prangkang istorya, wag ito ya pulos. Wag ito ya pulos, mga bulo barrier ato. Ining mga sasalakyan ni okay pa ni mga division sa salakyan, mga plastic ni okay pa ni. Pero kung sundon mo gid ang 1 meter da, di nang 1 meter man sa section names kasi sakay salakyan may 1 meter daw. Ngin gin divisionan wala na sa plastic. Tapos patupad mo da, way gini isak dangaw na eh. Oh, di ko strictohon mo na, way nisla pa sa Europe lakabilog ro 3, 4. Tamo na bala ang Pilipinas napunan sang health protocols. Pero why gitay ka question da kay okay gina pero kisa daw ka mga awkward na bla, daw ka palagpat blang sa health protocols. Imagine mong pulis pabitbiton mo ya kwan, pabitbiton mo ya baston nga isa ka metro, tapos sobra mo manakos-takos ka to sa mga tao nga, oy, distansya nyo, isa ka metro bitakson tabi. Tikad to, kaniwis Bacolod Bikaron. Dira sa downtown area action JM, pulis ka. Damo sa nagalinibot, mo mang panakos mo da si isang kanisa. Ginbatikos pa inaasang Commission on Human Rights, kay base kuno ang pulis ipakdol ka pulis sa tao ang iyang ginauyatan nga baston. Action firing line. Siya gina-consider ta na ang health protocol pero ang human consideration kag ang human rights hindi nyo gid paglapason. Ti feeling ko man sa kataga CHR amo na giniya kanubo sa pananawa nyo sa pulis iya nga may dayon ka panghanot sa pulis sa mga tao. Kaya yung purpose na galimang takos lang gani. Action firing line. Kung daw ka offensive guro, kag daw ka may mga ara bisang mga resistance abi, inagro ba si matikdulan gid ni pulis guro sang baston yang inang tao pero kon man naway ka man lang ang mamakdol kagid abi kung nin taga CHR do ka UA man. Action firing line. Ga-remind ba lang to sila, no? Si T.D. Boy Locsin, nagpulo-pamayayaw man. Do sobra man siya sa CHR man. Action firing line. Abi T.D. Boy, dra ka lang tutok sa DFA, bla. Bantay ito mga Pinoy to si iban nga pungsod kung kumusta na to slash COVID to. Sagi kay mo kahilabot, di nga may mga tao man nga in charge sa pulis ta. Action firing line. Dawi yung man ka-tweet-tweet na bla sa Twitter, ya bla. Na, dahil yung ka-posting man da. Pero kung isipon, tagid PNP, doon din naging dapat magbulubit-bit sining kahoy kung gusto nyo gid nga ipatuman ang 100% nga health protocol ang ginbakal nyo sang bahi kag kahoy nga ginpaobran nyo ni sa mga panday kon ginbakal nyo na sang megaphone action hands ka action Elmar kag sagi kasyagit da sa may downtown nga oy social social distancing inaguro do effective pa na mo so sagi kay mo yung kapanakos ang baston mo da kag sagi ka panghana pakdol sa mga tao da Action firing line. di bla. Bakal ka mo bla, microphone naman, pwede yan yung microphone eh. Oh, dala ka mo na sa salakyan nyo, patrol nyo da, kag sagi kasinggitan da, oh, physical distancing palihog, ari kami di, oh, hindi ta pwede manakop kay kabakal, daan sang balayran, sini, please lang, oh, sundan nyo lang isa ka metro, takos-takos ka mo da, di kayong pulis sa papanaugon mo, kag sagi ka bilubit-bit sang, do ka downgrading, na ganit lang tawon kay pulis, iya ka, taklos 45 pagkatapos, may bit-bit pa iya nga batuta iya. Action firing line.
Do sobra pa sila ka sa tano, diya ka kaluluoy kung tulukon mo itsura lang sa gikabit-bit ka baston naka-uniforme pa naman sila. Kabalawan kita ang pulis, way malanis bali sa ila, pero inablang daw katayog na gibla katama ha. Action firing line. Pila gid ang budget sa pamakal sang bahi ni aksyonan ha. May suma ka daw, way. Pila daan kabilog pulis Pilipinas, di sobra isa ka gatos ka libo. Tibaklan mo bahi, ang bahi butan tabi tag 500 kada isa abing bahi, kay bahi na yan mo. Ara gid na butang ya ratan nga baston mo. Ti imagine mo na kung pila na ka milyon gastuhon mo da. Oh. Kung di gas na gasto ka lang, pero baklan mo na kada pulis guro stasyonan, megaphone da kag palibuton kag sagi pawakal da. Oh, hindi ka gamay sa gastuhon, bisan LGU na kulkulon na sa LGU gani. Action firing line. Diris Bacolod, baklan pila kabilog police station de. Pulo, tapilang megaphone subungaw. Butang tabi 5,000 porte na nakamahal. Oh, 50,000 pesos lang. Kagabon mong sagi kalihog ang pulis da kag sagi kapalibot sa downtown daw ni impa sa istorya di kasagi taya kabitbit kabahi di nga do kaluluoy sang pulis ta. Action firing line. Ako personally, way gikoy na namian nga ang pulis ta, may 45 sa kilid, may bahi pa nga bitbit, tapos sagi mo kasugo na magpanakop, ay sugo mo sagi panakos da sang mga tao nga sagi ka. Ay nano man nga sistema pang gobyerno tas Pilipinas, may mantane, may mga health protocol do ka pigado ya sa apprehension ta kung kaisa sang huna-una ta na. Action firing line. La City 34 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad ang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon. Aryo, ang FDA mga kaaksyon ginsugo na gid sila ya ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghimo sang panel experts agod sa pag-usisa na sining palabuton nga vaccine sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. I-check na nila kung hilway gitabla sa problema sina ato balang emergency use of authorization nga ginpapanaog ni Duterte sa Food and Drug Administration, no? Tiyan mo ning nami nga balita oh. Kay di balang Pfizer, ang Sinovac, ang Sinopharm, amo ning mga nagapaproduce ni mga action mo, no? And by first quarter of 2021, according to the DOH mga kaaksyon kag nga aton sa nga czar nga si Galvez nga ti ara na gid ang target date naton nga muna ang magpangturok na gid sang vaccine ang aton sa gobyerno sa Pilipinas. Kag ang una diri nga pangturukan are kasadyahan ko ni mo ati aksyonan mo. Ang una gid nga pangturukan no, military, ang mga kapulisan, frontliners kag ang mga pigado. Action firing line. Ang mga pigado. Ano nga ang pigado? Hambal diri sang Malacañang mga kaaksyon. Siya hindi kami gusto nga batikuson sa mga tawo nga unahon mo ya pangturok ang mga public officials kag ara sa higher position sa gobyerno. Action firing line. Siya kay paghambal palang tudaan ni Presidente Rodrigo Duterte yang inang una siya magpaturok, tapos si Senador Bongo, si Duque pagid aporte ko ng batiko sang mga basi batikuson kuno sa mga tao siya kanami sila ba unahon la nilang kaugalingon nila kay amo manikuno ang nabato nila nga batikos sadtong PCR test blang agin panguna-una ni sila ti subong ya guro attorney Harry Roque sir lainon mo yang bakuna guro sang sa PCR test guro kay mga tao subong sa Bacolod sa bugos nga Pilipinas makabati lang sa bakuna ginaarihis na sila yun. Action firing line. Ilabi pagid mga kaaksyon nga ariho mauna abot action NEMS ang kwan ko no ang una abot nga vaccine sa Pilipinas sa iniro gidya sa pungsod Pilipinas sabi mo din halin sa pungsod China. Action firing line. Di una pigado gidya panturukan pero gusto talang i-remind mga utod ta kalabanan balasad to sa nagdala sa COVID-19 ginablang mga lagawan nga damo korta. Action firing line. Ang mga pigado ulihi sa ulihi lagi ni sila lang katalapikan sa transmission nga lokal. Laban to may mga auto, laban to may mga travel history ano. Kalabanan gito ti unahon gurong may kwarta ya presidente. Action firing line. Unahon tanis la guro hindi lang yung mga pigado kay base tod no. Ako may man to gano pero si hadlok man ta bakuna na mo no. Tuwit ako balo pero dason nga si mana ang US tuod kag ang Britain, ang UK kag ang Russia, sa Germany. Amo ni mga lugar nga ginapang basa ko nagligad nga adlaw.
mangumpisa na gid sila tuya pang inject mga kaksyon. Action firing line. Sa gin-mention ko before, nga ang tatlo ka mga anay president sang US, si Barack Obama, Bill Clinton, George Bush mga kaksyon, una sila nga magpa-inject sining vaccine nga ini. Pero, doon dito sila mayo na kulbaan because nga inang Pfizer, yan mo? Tino blang Pfizer raw? Ano kasigurado ini? Action firing line. So tila lantaw-lantawon ta anibe. No, ba ulat-ulaton ta ni. So diya gini mo, lantaw-lantawon ta ni. Kido kadamo gid nga ginarigkam sining bakuna, no? Sa nagligad to singgitan sa mga tao, bakuna, bakuna, bakuna. Bisubo nga daw bakuna naghahana ng magwa, atras, atras. Action firing line. Sadya, imagine mo unahon ang pigado aksyonan. Oh, subong yan mapapulumang manggaranon ko aksyon na bala na. Kinanglan mapulupurma kita nga daw si manggaranon kita bisan may waay lagi di para hindi ta ma-injeksyonan. Pero joke lang na aton pero kabay pa nga ining si COVID-19 mabuligan na gid ta nga mapalayo ini kag matunaw na ni para makabalik kita sa normal mga kaksyon. Action firing line. Yung homala ni aton ano ang kuan ang aton nga COVID-19 na diri sa pungsod Pilipinas as of today miyara na sa 441,399 ang pinakabago 1574 ang nagapabilin nga aktibo 24,125 kag ang kuan ang naka-recover na 400,8702 ang patay kay 8,572 mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Antes ko bala magkadto kay attorney rin ni si Tono Vero, may share lang ko gamay sa inyo. Kwan ini sa social media, no? Social media. Or karonon ko na lang guro, no? Sa isa ka babae, blang i-headline ko lang gamay para mamatik, ikaw mo karon bla, di ka mo maglayas. May isa ka babae, nga naka-boyfriend siya sa social media, dala lang ko anaya, action JM di ko pagtapuson Action firing line. kaya diri pabitin lang ni mo. Pero tuod din na tabo karon lang na. Hulat lang ka muda kay ini maka-learn gid kamo sa mga lessons sini nga hindi nyo gini pagsundon kay hindi gid maayo gid natabo sa isang babae nga ini. La 7:40 Action Radio Philippine Standard Time diri kita na sa lokal kay nga si Attorney Renisito Novero, Councilor sa Bacolod, kag Chairman sang Committee on Education. At the same time, siya ni ang hinatagan sang task nga kadto sa mga buluthuan agod sa paglantaw nga ini himuon nga isolation facility during that time nga puwerte gid ang kasagsagan ni COVID-19 diri sa Bacolod nga nagalambot kita tag 150 a day ang positive. May meeting nga ginhimo mga kaksyon with the Department of Education, no? Ini preparing for school facilities magkaksyon sa posible nga resumption sang face-to-face classes on 2021. Action firing line. Ang ini nga sitwasyon karon ginalantaw sa mga ginikanan nga daw hindi sila kampante gid, attorney. Okay. Nga hindi sila kampante gid mga kaksyon kay nga way paginaton niya ma-sure una-una gani way ta vaccine. Ikaduwa kung may vaccine na gid man inintanan nga kabataan nga mag-eskwela face to face pang injikan mo ni sila isa-isa basi maginikanan mag-react man di. Action firing line. Daw mo na bla mga kaksyon, no? So nantawo naton kung ano ini. Kay ini nga balita lumapnag ini pero do ka kulang gid sang information. That's why nga ang reactions sa aton sini nga mga ginikanan ang hindi mahangpan sa mga guya nila, sa mga nawong nila, sa mga tanan, pati emotions nila. Hamako mo na hambal sa isa kanana, ito siya na, mo na action Brayman. Nga ang pa face-to-face, ganyan dayon. How do hindi naman guro pwede, guro mag face-to-face, kaya do kadelikado pagin man. Gahambal sila gani nga, hindi ta maghatag kumpiyansa, hindi ta magsalig, tapos subong nga face-to-face na kita iya. Action firing line. Ay puntos nanay. 100% may punto si nanay. Okay, ginawa ta naman ganing nga padula sa kay COVID-19 tapos daw kahilaw pa sang sitwasyon ma face to face na kita iya, no? Pero ini nga klase mga kaksyon according sa report para lang ini sa senior high kag junior high lang anay. Ang mga elementary wala lang anay, ina-initial nga nabalaan ko pero sa kompleto nga detalye kay Arigid nagtambong sa meeting Committee on Education Chairman dira sa aton sining otoridad diri syudad sa Bacolod, Councilor
Attorney Renisito Novero. Online sa firing line. Attorney, may gabi dra sa imo. Hello, may gabi, Action Brian. Yes, salamat. Hello? Yes, sir. Good Okay, evening. may gabi man sa inyo bilog na management and staff sa Action Radio sa atong mga maukod kag palangga at kalamati. May gabi sa inyo tanan ng Merry Christmas. Merry Christmas, Attorney. Ano? Salamat gid sa time, Attorney. Maybe siguro sang nagtambong or may meeting agin patigayon ikaw kag ang DepEd kag iban paguro nga personalidad basi may nagwa nga report bla, Attorney, sa mga ginikana naton sining face to face nga inang report bla medyo kulang-kulang sa information. Nag-react sila dayon na ma face to face nakita nga doon di pa man sigurado gid nga libre na ta kay COVID-19 sa 2021 diri sa Bacolod. So lingkod do hindi pagin man amo ng report mo do gina preparar pa lang ya mga buluthuan if in case gid man. Pero Attorney, sa dugang detalye regarding sini ano gid ang istorya sini, Attorney? Una sa tanan, Action Brian, ako ya personalmente kung sa akon lang yung pagtanong sa tangan, hindi pa ko yung pabor sa Yes. face-to-face nga instructions sa Aha. kabataan. Mhm. Sa akon yung observasyon, Mhm. so hindi pa kita kahimo konklusyon nga sa muni nga kantangan, Mhm. nga safe na gid ang aton kabataan wala sa payan nga napanubo na gid man sa Bacolod Yes, yes. ang infections. Pero luyag kuya, kung ako lang ipasuktan, magpasiguro gihapon. Mhm. Kaya sa akong pananaw, amom na ang sentimiento ni Mayor Ping. Aha, aha. That is the reason why, upon his instruction, Mhm. nag-request ko mag-meeting ang aton local school board. At nag-meeting kami last Thursday. Okay. Aha, aha. So isa sa mga nag-attend, ang aton division superintendent, si Mhm. Ma'am Gladys Sales. Kag namangkot kita sa informasyon na sa Department of Education. Kasi of course, ang may direct access sa DepEd, Central Office. Mhm. And we were informed in our meeting na isa posibilidad. Isa ni ka posibilidad, pero hindi pa ni siguro. Yes, yes, Attorney. Na ang posibilidad, kung mag-ayo man lang kaimdangan, posible sa tunga February 2021, Aha. mag-resume ang face-to-face instructions sa senior high school ang anay. Senior high school. Aha, aha. And then, ginatunan nila nga posible pa si kinanglanon manimuon ang face-to-face instructions sa mga kindergarten students o pupils. Aha. Kay ang pagtudlo sa mga pupils online daw hindi gid epektibo Yes, correct na, Attorney. kabataan mo, no? Mhm, mhm. And then, ang ila plano, kung mahimo, kung maayo man lang ang kantangan, Mhm. then about third maybe or fourth quarter ng school year 2021 Aha. dira naman kag mag face-to-face instructions at junior high at sa elementary, Mhm. but we hear all possibilities Mhm, mhm. kag depende na sa approval sa presidente. Okay, yes. So ginpakamayo na Mayor Bing nga mag-meeting sa ila sa aton local school board, Mhm. magidonaanon sa aton DepEd officials, Aha. so that one of the primary concerns nga makita naton gilayon kung ano ang mabilin nga porsyento sa aton mga eskwelahan nga ginagamit naton for isolation and quarantine facilities. I see. Okay. Kung gamiton, for example, ang senior high school classrooms, Mhm, mhm. di mabuhinan kita dako. Yes. Mhm. Subong makalapot kita mga 1,200 plus na accommodation nga Aha. bed capacities na. Aha. Mhm. Kung gamiton ang tanan nga high school classrooms, more than half siguro ang mabuhin, kag magamit lang natin siguro about a little more than 500 bed capacities Mhm, sa mga classrooms. I see. Mhm. Ginapakamayo ni Mayor Ping nga mag-meeting, Mhm. agad mabaluan man namon kung paano ang pagpreparar sa Bacolod Mhm. para nga magkahatag kita sang nagakaigo nga quarantine and isolation facilities. Aha, aha, aha. Kati tamdon tagidman ni Brian, Yes, yes, sir. Action Brian, tamdon tagidman. Mhm. Hindi tagidman nga luyag, magsigi-sigi ni ang online Mhm. educational system. Mhm. Which means nga gating wagid kita ya, makabalik kita sa normal na pangabuhi. Yes. Mhm. Which means nga nagatinguha man kata nga madaog tagid niya ang aton hindi makitaan nga kaaway nga ang Yes. COVID-19. Yes. Mhm. So that kung matabo na mo na nga luyag ang aton local government unit sa salom ni Mayor Bing sumala
makaaman na nga daan for Aha. that purpose. Okay, amo nang klaro sina subong attorney ha, mga ginikanan pamati kamo na attorney Novero, wala panayasang patod, preparation pa lang gid in case ginman, maybe gini siguro attorney kon mabatyagan tadi nga daw waywaay na ginman or medyo libre na ginman ta kay COVID-19. Kamo guro mismo kag ang DepEd, mahimo man niya guro recommendation attorney no kay ti maghambal kita face to face daw hindi nationwide, depende sa lugar kung ano ang kadamuon sang cases guro kag sitwasyon attorney na. Correct. 'Cause I think everybody concedes nga ang pinaka-ektibo gid man nga sistema sang pagtudlo. Aha. Kag pagtuon amo ang face-to-face instruction. Aha. Kaya direktamente makapamangkot ka. Direktamente masabat ang mangkot mo. Yes, yes. And then may direct participation sa mga mga bahin sa educational activities and exercises. Aha. So, galing kasi natabo lang subong ang atong priority between life and education. Life ang atong prioridad. Yes, yes. Ang Correct. kasiguruhan. We would rather be safe than sorry. Correct. Pero wala kita nag-expectar nga amo ni ang padayon nato nga kaintangan. Galing sa idalo man sang instruction ni Mayor Bing, hindi man ta kasiling may-ari kita jurisdiction sa iyasang jurisdiction sa eskwelahan, kaya yan ay sang Department of Education. Yes, yes. Kita yung local government unit, hindi kita yung kamando kung saan masugod ang pagbukas ng eskwelahan. Kung saan ina sila yung matapos. Aha. Pero ito na nung ilang mga extramural activities. Kita yung nagasunod lang. Pero, nagatinguha kita nga makahatag lang sa nagatiigo nga contribution aha. sa protection sa atong kabataan kag mga manunudlo dala ng atong mga ginikanan. I see. Amo nang rason nga naggastong local government unit in terms of millions of pesos. Agud ining 19 ka mga eskwelahan nga ginaman nato nga gamiton for quarantine and isolation facilities. Mangin maayo ma-improve. Hitting two birds with one stone. Paggamit natin for quarantine and isolation, at the same time, magamit sa ato nga kabataan kag mga manunudlo nga safe or safer sila sa mga environment. Okay, amo gina dapat ang aton gid nga pag-unahon ano. So attorney, so kon i-plaster ta gid abi, pila 19 schools or 19 ano tong mention mo kay attorney? Mga 19 ka mga schools na tanan na aton gin aman Okay. Mga elementary and high schools. Okay. Pila to ako accommodate liwat 1,000 plus attorney. Subong may pila mga 1,000 plus. In fact, kung i-maximize mo, may iba nga mga kwarto nga pwede mo gani ubutangan apat mo. Okay. Kay dagko pala lapad. We can even reach about 1,004 something thereabout, no? So every day attorney may nagasulod gid ya attorney. May nagasulod din, di taman na mapunggan. Pero hindi na gid man nga tuman kadamo parehas ang una. I see. Balik kada adlaw may ginasulod kita sa isolation facility. Every day gid na. Not necessarily sa isolation facilities. Kaya magsiling kita isolation action bri ina nga lugar para na yas mga positive patients. Okay. Kag sa mga may nag-close contact sa mga positive. Okay. Ang inaya quarantine that's why gina-isolate na. Ang quarantine niya, hindi na sila yung positive, wala man sila close contact sa positive, except nga tinakabiyahe sila, i-swab, maagianay sila sa protocol ng quarantine na 14 days, then pagkagawa sang resulta sa ilang swab nga negative, pwede na sila ma-release sa ilang quarantine area, tag makapauli sila balay, dito na lang nila kumpletuhon ang 14 days nga quarantine period. I see. Okay. So sa isolation kag quarantine, tas mga attorney, may mga unod pagidya gyapon attorney, no? Kaya may mga positive kita bisan. Yes. Like kahapon, 4 lang kahapon. Daw nga balita ini sa aton. Oo, may ara gid nagadyutay ang aton mga daily nga mga positive patients. Pero may mga pinapang-isolate pa kita sang una
Away pa But may mga active cases nga wala pa gid diya makalabot sa recovery Ay, galing. nga stage ang ila kaintangan. So ginakabig pa na sila nga bahin sa active cases. Pero kung himo ginayatanawon ikumparar mo Aha. sa aton nagliligad nga binulan, at layo ka tama labot ta gani sila kalibo na nagligad Subong niya daw, daw ka minimal. Isubong na mga labot ng sa vicinity of about 200 na lang ang active cases. Meaning, Aha. hindi na siya ang tuhaw kada adlaw, no? Inabalang consolidated number na sa mga nangin positive, pero naga-reduce man kay tagadasig ang ila recovery. Salamat sa mahal nga Ginoo. Kaya ang mga positive patients sa akong pagtanaw, sa among pagtanaw do mga 98-99% naga-recover. Naka-recover. Mao mo na ganang maayong balita. Sige. Dito kita, Attorney Liwats, panugyan sa mga girikanan kung ano gin man matabo next year sa sining mga estudyante naton kag panugyan pagid sa gihapon sining COVID-19 labi na gid nga daw ining holiday season bla ang iban daw ga guwa-guwa na gid man sila puloy-an kay daw nagnubo ka aton nga numero diri ka naghalog-halog na gid, Attorney. Well, action, Bri, I think ang aton mga ginikanan hindi sila makangawa. Kay ang aton una gid nga prioridad ang seguridad sa kabataan naton. Kaya mo ni ang futuro sa aton sosyedad. Hindi taluyag nga may mga kabataan kita nga mahalitan, kay mahalitan man ang kalidad sa aton komunidad. In fact, if you remember, I was the one who insisted nga pagtuhaw ginibla sang COVID-19 pandemic. I insisted na i-close na temprano ang mga eskwelahan. And in fact, after that, the mayor in fact called for a meeting sa aton mga school administrators from elementary to tertiary level and convinced them to agree na mag graduation o kung mag-close ang eskwelahan earlier than their usual schedule. So ang punto da mo nga ang aton prioridad kasiguruhan sa aton kabataan. So they should not worry because kung sa among pananaw hindi manggi dapat nga mag face-to-face instruction. We will not also concede to that. We will do our utmost na mapungga na kung kinanglanon gid man pungga. Thank you, good Attorney. Pero kung magmando, magidi ang national government. Alang-alang man ta mag-away sa ila. Yes. But we will do our best na sa gihapon, they will be protected. Bote, okay. Ara sa inyo mga kamot, Attorney, ang saasahi, siniara naman sa mga tao ang pagsunod sa pagsulundan. Attorney. Amo lang ang amon pangabay, finally, nga kung mahimo, mangin kooperatibo lang sa tanan sa protocol, sa instructions, sa distance of rules of discipline, nga tawag ni rules of engagement sa aton pag-away. Kooperatibo kita sa programa sa gobyerno. Kaya ang kaayuhan sini, nga ang tinutuyo sini tanan, aton man tanan kaayuhan. Sige. With that, Attorney, salamat. Maying gabi. Mabuhay ka, sir. Mayang gabi, again, may prayer is that may God continue to protect us from COVID-19. Yes, sir. Praise the Lord. Thank you, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Councilor Attorney Renisito Novero sa Bacolod, mga kaksyon. Tiyan mo na, mga ginikanan, ang konsihal gid mismo nga committee chair sa education amo nag-mention tonight nga hindi kamo magkahangawa kay ginahimo nila ang tanan nga pamaagi para nga matarong ini mga information abi nga nagaginuwa kay ang isa to ka Iloy kay ina nakaistorya sa akon ina balang pagabato niya grosang face to face nga istorya dahil niya kahambal niya hala face to face na kuno sa Pebrero mano na lang tas ni man di ko na pagpaeskwelahon bata ko ya Action Firing Line. Tinakumpisa ng bata mo tapos puntaton mo do kanugon bla so tonight ginatun-an sang DepEd kag sa aton nga gobyerno kun diin nga pinaka the best nga himuon nila pero hindi kita mabutang sa alang-alang. Ihatag tang mga kamot kagang otoridad naton like Councilor Novero kay sila ginagauyat sinitanan-tanan kon ang balito kay na ang pinaka maayo amo himuon nila para sa benepisyo naton tanan-tanan mga kakot. Action Firing Line. La 7:57 pagbalik naton unahon kun ay karong Kapitolyo provincial kay nga may mga nagaginuwa da nga mga papilis iyan anong unod sa papilis to kay importante to ang imbestigahan gid. Action Firing Line. Nakitaan sang gwardiya, gin-check yan nasugata man sang provincial administrator, tikibot man say, ano to?
Anong unod sa tuman? Ng taon taribig karon? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:58. May gabi liwat sa mga utod naton nga nakatutok. Rosalina Arellano Espadero, salamat. Amy Esmeralda Dolido sa Hong Kong. Yana Hadulos Araman, naga-monitor sa La Carlota. Pamati kami Pakitamyaw Hadulos family dira sa Mansilingan, BC. Halit kay Fernando Lombre, good PM sir. Lihog lang ko tamyaw Sanday Love Lombre, Leia Lombre, Badi Midel, Nene Midel tanan. Nautod ba? Dinatuman? Nautod? Ziti Alunan, good evening Sir Brian, watching Hong Kong, be safe and God bless. Ako Maldita, good evening Sir Brian, and also to listeners of Action Radio, more power watching live here sa Hong Kong with the very cold weather. Rosalina Arellano Espadero again, Alma Agravante Sabater, Vilma Miergo Likuan, Joseph Magua de los Reyes, naga-monitor. John Sibalios, Action Bray, yung gabi, grabe gid ang amon lugar. Hacienda Santa Teresa, Ibi Magalona. Lapit na isa ka bulan ang lockdown. Kami nga nagaobra sa gwa, hindi kasulod, stay in kami. Sa ginaubrahan namon, hindi kami pwede kasulod, kaluoy ka sitwasyon ka pumuloyo dito base kung may maka-agi dito nga reporter nga Action Radio, palihog lang ma-imbestiga Action Bray. Tani ano no, gaano kami number, anong sistema kay hindi man namon kwan ini ma-check be basi mahatag kada number ano nga sistema para mapamangkot naton kung nga agin lockdown kamo kag daw pila na kabulan, ano. Sige, salamat gid sa information diri. Ana Mandre Gusrob, jutay lang kami bala mapatay sini before Sir Bangod sang nagalaptang tubo sa dalan. Kay dulom kaayo kag jutay lang mga awas amon car sa karsada. Maayo lang kay professional amon driver in that time, tani bala maging strict sila. Oo. Multa punish sina nga rules. Christ Kerry Paul Javier Tanatan, good evening Action Idol Handsome Bry, let's eat niya punta watching live San Enrique. Merry Christmas, God bless us all. Salamat. Si Mierna David naga-monitor man subong. Tamyaw lang ki Lilian Hamandron Balagusa kag Fe Campaniel from Barangay Patikwi Hinigaran. Imbong Jocampo Raman Adis Gabs, Action Bry, grabe. Good evening, aslang ko paano mabalik ang backtrack nga na-delete sa imo cellphone na dula ang ginsave, salamat sa sabat. Ati, apply ka lang liwat ma'am. Ma-apply ka man na liwat. Di same ang yapon nga information, ibutang mo da, hindi man na siya mag-duplicate. Si Eli Jaime Tristiza, good evening, Action Bry, watching from Santa Cruz, Laguna. Francisca Puso Madiraso, good evening, Sombray, watching live, Disito Regine Pearl Home, Subdivision Alihis. Veronica Santillan Manukan, Adis Gabs again. Okay, na basa ko na. Si Ferdinand Aguirre, good evening, Sombray, watching live here, tani, dala na lang mga pulis, tipi sure, magtakos, dala na lang dayon, takos, bayo, kag dilargo, para rikta na lang, panahe, joke lang. Kanaluoy ko gani sa mga pulis gani mo. Eric Moyko, si Tiliboy Finger Luxin. Good evening, Action Firing Line right. Walter Maravilla, ang human rights amo ang dapat pagdulon. Albert Robles, good evening Sir Bry, patamyaw ko lang gali pamilya Sihas diri sa Barangay San Fernando, Talisay City. Labi na gid kay Torning, Karina, Rolando, kag Nonoy. Thanks Sir Bry. Thank you, good. God bless. Pinky Honto Pilye, good evening sir. Greet ko lang family Pilye sa Barangay Tangob. Always tune in gid sa program mo Action Radio, watching live sa Kaisel, Renzi, Fort, Tintin, kay Dayday. God bless. Salamat Action Bry. Helen Granada Langrio, salamat gid. Shout out lang ko no family Granada sang Valladolid, Mabini, Taytay. Bilen Salaw, naga-monitor man,
Hadlo ko kon ang bakuna halin sa China. Lilia Tato, nag-monitor man sa Gardenville. Ziti Alunan, ang heart mo, Sir Brian. Ha, ha, ha. Wala. Kalma lang taya. Floor is pares ha hipilgon. Good evening, Sir Brian. Gatan-awgid kami permi sa imo program. God bless. Salamat. Skyborn. Di ba bago inject sa mga tao, pinag-aralan ng matagal yan? Oh man, gani, ah. Ferdinand Aguirre, Chakto, Action Bryce, ang unag, singgitan ng tao, bakuna, anay, ara na, ang singgit naman, indyanay pa. Una lang sila. Jerry Azero, Action Bry, good PM. Action Bry, nag-hire ta contact tracer, ma-hire naman ta manog takos. Di, lala na sa bayad sa pulis. Idi Adorio, Action Bry, yung gabi, alibay lang na nila kahadlok. Nahadlok sila ya unahon turok. Neresa Ruiz Ilare, Action Bry, may gabi, monitor here daw gapang bitin imo report how. Sige lang, kay sugpunan ta na karon. Roberto Hirapusco Caraballo, pauntaton lang namon eskwela amon bata. Tikita mo lang na kanugon, no? Andro Manggilan Villarosa, good evening Sumbray, pamati lang ko di sa program mo. Ti wala gintada. Ara. Iva Gomez, annoyed and pissed off with this WD Bacolod. Nga aman, applied for travel clearance for minor and was directed to process in Iloilo office. I need to have this WD clearance to allow me to renew the passport of my son. In the end, he was asked to provide travel documents. For God's sake, how can I provide the passport if I can't process it? Can somebody help me reach this WD Bacolod? All documents were presented and even notarized SPA to allow a legal guardian to action our behalf. Since we are not in the Philippines, my son has an existing visa in the intended country of visit and is due for renewal, hence the reason of travel. May tanay ko makakadto di ang imo sini nga himata nga ari di man ba, no? At least may istorya ginaton blasang face to face balaho. Oo, kung anong sistema gid, ha? Dejen John na true gid na ang travel gid ang unahon kay sila kung diin sila gakadto ga spread ang virus nila amo gid to ang rason sa paglapta. Idi Laos naga-monitor man upod kay Nanay Isabel, happy Monday. Rose Milag, George Gargasiran, ma-face-to-face class para magtaas ang COVID cases para may rason mapabaksin. Tanda di mga listeners na mo. May gabi, Action Bry. Salamat gid. JM Asdilio Banaag, Action Bry, good halong, sir. God bless. Salamat. Dejen John na kadelikado subong aton hulaton ang January kung ano ang evaluation sang open sang sync na December libre palak daw wala lang corona. Jovel Pontenegra Coyagbo, good evening Action Bry, Action Radio, pa-shout out po. Sige. Virgie Olpinda, Action Bry, good evening. Monitor from Celine Homes gihapon, please tamyaw lang sa mga anak. Ako listener mo gid ni sila, Bobot, Dondi, Michelle, Nel kag Noah. Salamat Action Bry, and God bless you always. Salamat. Ninier, excuse me, sorry. Oyad Neil. May gabi Action Bry, watching from Quezon City. Hi lang ko sa family Lindayaw dira sa sitio Hologon, Barangay Carolan, Cabancalan City. Salamat, more power. Ramona Azero sa Barangay 36, Merly Gonzaga naga-monitor man. God bless. Adis Cubs Action Bry. Okay, nabasa ko na. Roth Kusawa, good evening Action Bry. Pakitamyaw sa mga Montes Brother dira sa Eroreco, Mandalagan. Salamat. Sa Santa Maria Street, Michael Colione naga-monitor sa Takuling. Jerry Hava Vinas watching from Baguio City. God bless her. Si Kai Rex, good evening Sumbray from Payao, Binalbagan Family, Panagiton. Jerry Hava Vinas again. Good evening Sumbray, tamyaw ko lang dira family ko dira sa Valladolid kag Hinigaran. Jerry Hava Vinas ang nagatamyaw from Baguio City. Romy Agsam, Araman. Nonoy Castaneda, good evening, Action Brian. Hindi nga problema sang kargahanay sang tubo or overloading, kadugay na sinita ni seryosohon ini sa gobyerno. Ang problema kay daw wala man lang
nagasapak ang natungdan. Amo man na hasta subong problema man gyapon at iway gid ka seryosohan. Ini simple lang ni gani nga kwan nga problema. Tapnaon lang ang overloading sa lakyan pero way gid Melody Banjola, good evening. Action Brian, watching live here sa Crossing Pulupandan. Ivanisa Esperta Gilyang, good evening Action Brian. Monitor lang ko live, praying na lang mangin okay lang ang mga desisyon sa government naton. Ang praying lang Lord God will guide them for the right decision. God bless us all. Correct. Sheila May Onabia, good evening so Brian, watching live from La Carlota, Patamiyaw lang family Colantro, labi na gid kay Papa Upong Colantro. Always gid ka pamati sa imo. Salamat. Renale Hinovia, naga-monitor man. Pag-asa pa kaya ang si Cantrans ang SAP? O ibigas sabat si Madam Tero. Si Clinto Diesto. Hilakson Brian, advance Merry Christmas halin diri sa Ormoc City. Clint Diesto ni Perme Paminaw sa imuha jud kaayo bisag taga Ormoc ta sir. Musta mo diha sa Ormoc? Kasuroy-suroy na ko dira sang una pero kuan na to medyo dugay-dugay na, no? 2011. Jerry Hilogo, good evening so Brian, watching live Barangay 3 Hinigaran. Shout out lang ko Dan Ladnada sa Silin Homes. Michael John Season, good evening so Brian, greet ko lang Schoolmates 92, Raymart, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, monitor from Chato Elias Paranaque. Salamat gid. Sige. Ang iban nga way ko pa mabasa pakarunan ko karon na kay doga ginutok gid siya, no? Nagaginutok gid sini Matinian. Mapahuay-huay lang gamay puwak ko baka ibalik lang ko dugay las 8:09 Ilang bagyo man nagdumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Brian Borden, Action Firing Line. Madugang kita sa aton sini Panamyaw anay subong gabi bawang ang legendary anchor reporter nga si Nong Clarence Locsin nagatutok man sa aton kada gabi dira sa Barangay Handumanan. Salamat gid Nong Cla sa imong pag-monitor dira. Naga-monitor man si Melodia Siliado, no? Kagina shout out niya ang makilala niya
family disakado sa Banago. Silyado family sa Silay, nagamonitor man si Kanday Ray Chan and family disakado. Salamat gid sa pag-monitor mga ka-action. Sige, last 8:12 ang iban dire before ka-action Marlon. Tingala ko ni blang wala may gasulod action anhaw. Pwede mo maritukin yo. Di ko magpating way gid text mo sa bungo. Basi ano i-on ko lang on off ko lang ni guro libat no. Wala unod. ano tabo ni sa yaman? Action firing line. No, dumatingala man tanay sa iyari naging on ko na liwat. May kabilang na kay nung Johnny kag kay Ma'am Singway naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Way gid nagtutot mo. Ambot na ni siya. Basi gin COVID naman ni sa. Sige. Pastan bayan ta section Marlon Hinovia while waiting kita aran sectionan way paman. Aran siya. Sige, karon pagtapos section Marlon, ni istorya ko sa inyo ha. Ang babaye nga nakauyab online kung anong natabo sa iya mga ka-action. Pagbalik ko karon. Capital reports. Dire ko anay ka-action Marlon kina-intriga ta sining isa iya ka empleyado sang Kapitolyo Provincial. Ay ine, din gali. Ay katingal. Tidal na lang to anay. Kalabiro. Uno. Ambot siya ganun. Sige, action. Dali lang ha. Natingala kami sang kwan. Ang isang empleyado sa Kapitolyo Provincial, gindala niya mga papilis to kuno dokumento sa sulod halin pagwa kag iban pa balita with Action Marlon. Hinevi Action Mar. Bayan nga gabi. Action Mar. Okay. Rana. Action Mar na yung gabi. Hindi lamang nakasentro sa job order employee o kung na empleyado sa Kapitolyo Provincial in investigation, kundi posible nga malakip man sa Action Bray ang nagabiya nga Provincial Treasurer sa Negros Occidental kay maggunos subong ang Provincial Treasurer mo dira sa Capitol nag-umpisa sa papangalagad sa December 2 lamang. Ay, okay. Si acting Provincial Treasurer Attorney Ami Grace Bolivar. Alin na ni sa Action-Bray sa may siyudad sa San Carlos. City Treasurer man ni sa San Carlos City. Kumo kay nagbiya na ang Provincial Treasurer nga si Nilda Generoso. Bot kay nag-timing man Action-Bray ang ininkusyonable nga pagwala sang mga dokumento or papers, official documents nga ginlakip Action-Bray karga sa Karito daring term ni Provincial Administrator Attorney Diaz mo. Nga Karito ha? May Karito gimantoad? Hindi kayo magluwas sa mga official documents nakarga man sa Karito ang mga ining sagbot or makabig nga basura na balang mga papel nga ginulod pagwa halin sa may Treasurer's Office kag sa ibig Action-Bray nagpanaog si Atty. Diaz halin sa opisina niya alas 7 sang gabi. Di alang galing mapatod ang pizza pero nagligad din nga semana. Nagpanaog sa right timing git nga nasugata ining isa ka empleyado nga nagatulod sang Karito nga may mga papeles. Pinatingala si Diaz alas 7 na nga again pagwa ina mga papeles na kargas Karito. Dari Action-Bray nag-umpisa ang investigar sa Provincial Legal Office. Kang una dari ginpadalaan sa ginatawag na show cause order. Sa lingon ginapangabay nga mag-explicar ang nagbiya nga Provincial Treasurer nga si Nilda Generoso. Based sa explanation na himaluan Action-Bray nga niyari man sang ginasiling nga illegal nga natabo kung sa lingon hindi ginabo niyara sa gandi amo nga natabo pero ang ginapanindugan rin ni Generoso hambal ni Atty. Diaz ginapanindugan sa isa nga sabat nga waay isa sang kahilantanan sa pagpagwa sa dong mga papeles. So hindi pa Action-Bray tanto klaro kay man kay na sang udto sa ato sa interview kay Diaz
why ni siya sa iya sa ding opisina mo kay daw on leave siya kami ara siya sobra sa importante nga ginahiwat subong personal sa ila prote sa piyak na why siya nag-duty pasugod siya sa interview kina sa nakatapos ang media. Ongoing ang evaluation sa Provincial Legal Office kay luyag pa lang na ibaluan ang sumbay ni Diaz dahil nga base hindi lang amo ni Bala ang unang nga best nga pagpagwa sa mga official documents halindara sa Provincial Treasurer amo ni nga ginpausisa iya sa tulid. Pero ti daw hindi gin man basura ang pagbitbit action marhaw kay ti mabalaan ta man akon basura o kon hindi basura mo sa pag-uyat. May action bray confirm nga may ara sa official documents gid. Oy. Naging karga to. Ang official documents na mention rin na Atty. Diaz. Una rin summary of receipts. Uy. No? Summary of receipts. Ang ikadua rin amo ning collection reports sa 2016 pa. The summary of receipts na mga ginapamakal sang provincial government daw mo sinabi. Kung itidihon tayo sumray mga resibo Oo, mo na mga resibo sa lokal. Oo. Pero kung ayo man nagsumra, ginayo na ni Atty. Diaz ang acting subong provincial treasurer nga si Atty. Bolivar nga mag-start pang check sa mga documents kung may ara sang missing. Kung may missing nga document, nga ilang missing nga dokumento, official document o documents nga importante sa transaksyon pang financial sa treasurer. Amo din tayo magsumray siguro nga madalmanay pagidi sa investigation nga pati kayunon kaya barang pagduda ni Atty. Diaz mo. Do ka timely abi no paghalinda pagkatapos may nanaog to nga may bit-bit nga mo sini no. Amo na nga do ka dudagid. Amo mga ti hambal ni Diaz kun why to binanaog ti siguro why gito matukiban Oy. Nagtiming gid kay overtime ni sa Atty. Diaz sa may Kapitolyo mo. Amo nang natawag Black Sean Mar, I'm sorry nga hindi gid perpekto kung kisa ang crime nga ginatawag mo, may ebidensya gina kung kisa mo. Oo, ang Capitol unay na ang security guard on duty. Ang gwardiya ugaling sa paglantaw na ko nagsombray base hindi man mabasol ang gwardiya di kay sa pagpapayag o action baraya may pahanugot man atong pagwa sa mga documents sa may talatapan sang treasurer protekin lagin record yaman na action baraya kuno hambal ni Atty. Diaz. Pero nakilala naman yung napapagwa action bar no? Oo, identify na rin ang job order casual. Ang status sa sumbray niya is sige gyapon duty pero obligahon isa nga magpadala man sang explanation. Dapat magpapahag man sa sumbray kung ano may nagsugo sa iya lang ginatomato kargas karito pagwa ang mga dokumento amo nang ginahulat last na ginahulat pag idere kung ano ang resulta sang pagpangusisa man pagpang pukay sang acting provincial treasurer sa mga documents kung may kulang kami missing to kag atong missing importante sa transaction dira nang may balon nagsumbray nga base pa lang sa ulihin may manabat kid may dapat gid pasabton nga tawo amo ning honeymoon period sa bag-o dira nga treasurer mangukay anay sa mga missing documents da December 2 siya nagpungko o mga isa lang kasmana isa kasimana pa lang mga isa pa lang kasmana hindi man nagurang sumray madasig-dasig sa acting provincial treasurer sa pagpangukay da yun na ba San Carlos City siya nagtutok mo bago na siya sa may talatapan sa provincial treasurer siyempre ed man siguro nang isa rin nga pangukay da kag i-check kung ano gid kung may missing gid kag kung ano gid ang ginhalinan ko nga ang natabo yan tong pagpagwa sang mga documents. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Illegal man kuno ang natabo but wala siya labot dito. Ang iyalangan JO ang nagpagwa sa to sa alas 7 sang gabi sa pagwa sa iya opisina. So she agrees that ang pagpagwa sa mga papeles sa musina oras ang gabi hindi sakto pag illegal why siya labot dito. We will see kung ano ang
ang pananaw sa aton legal officer, and also we will ask for the reaction sa aton new acting treasurer if may problema in terms of availability of important documents because of what happened. Then muna siya, we will proceed, no? Pero kung wala malang problema, depende na. So kung wala malang problema and everything is intact, our acting provincial treasurer will say na kompleto man, she has all the documents to reconcile the finances, etc. So, why man na kaso? So, sige lang, we don't know yet kung ano ang gravity na, but we will evaluate kung grave ang effects na or hindi man. We also would like to check kung if that was the only incident o kung reviews to that, base may ara pa mga inadlaw man nga kapagwa documents ang gabi, no, nga wala tao magtanaw sa kinapagwa halin sa treasurer's office. Kung nga, sobrang makabig, hindi nga medyo init nga issue, bangod mayara sang cleansing, gagawin na patigayon, subong mo, tara sa may Kapitolyo Provincial, may mga pagsaylo-saylo sa mga posisyon, mayara posisyon, at sobrang nga subong na-demote, nasaylo sa ibang nga departamento, mayara sang na-suspend, mayara nga na sobrang nga kinpakalingin. Na-terminate din. So, makabig at sobrang nga talulupang doon nga problema nga dapat hasagan sa ganayon ang kasulbatan sa may provincial capital. Di ba, do ka high-tech naman subong sa aton nga dinagkon action mar, may mga CCTVs na di ba? Dito gro ba si ma-review kung ano mga unod to or ano nga sitwasyon? Yes, sigurado ang sobrang malabutan ginasya sa investigation sa PNO. Magluwas kung magpareho at subray ang kaso to sa building bala sang provincial administrator dom katong maging guyod man to karton man galakat ang karton nakita to sa CCTV galakat ang karton pero botkon lang nakita kay naabot sang nagaguyod nga kung magidog-idog siya kitaon siya sa CCTV. Ano man na doon na anda nila na nga kada Nobyembre uno daw may kadina gagas guyo da subong mga karton nga dokumento nga pangguyo daw basi do pahog lining kadina documents gali nagagaludula dagli action mar gani dong duman to sobray sa interview ta sa special nga edition la sang November 1 to November 2 ang ligad nga mga tinuig kundi may mga ara-dara nga dugay ng empleyado nga gakibot. Tagod ka may yakapatian, ka may kinaguyod, nyakadina, nagasira ang kurtahan. Basi palang tuntuon nga tao, bala, ang nagaguyod. Kaya hindi, Halimaw. Hindi ka papalaghan. May kapamangkot niyo, bisan ako nalipat naman lang kanina. Ano itong unod sang karton, gina Exxon Mar, nga lakat, botkon lang kakitaan, gana. Ikadlaw ko to mo. Mga supplies, ato sa mulong sa hospital. Yes, sa labi ito sang opisina sang Bench and Awards Committee mo. Tara sa provincial administrator nga building. Pero tinga pinuisay ito mo sang karton nga ito mo. Oo. Kitaon kitong karton galakat. Tapos botkon lang. Oo, may botkon lang. Do hilo lang inigot sa karton pero doon di halata nakita. Gani man? Buwas galing way sa opisina, Miyerkules, tinguan tagid action bray nga makilala ining empleyado, kag makuhaan ta siya sa interview man, way man siya sa dapat kakulbaan kag taguon, kung nagtuman na lang siya sang ginisugo sa iya, kung may nagsugo liban sa iya. Kung basura gid man to, abi gwa da siya subong dayon or buwas abi pa interview siya nga basura gid to ya. Kung ginsugo kagid man kinadakpan ka panugid na lang kay ti amo mangyapon di gini matago kay ti nagpanimaho na ni ganit mo. Tiyara may pasalig temprano temprano pa may pasalig na si Atty. Diaz na kung hindi man lang maka-apekto sa transaksyon sa treasurer yan tong ginpagwa nga mga documents why naman sang kaso nga ipasaka or why naman sa dapat padalman. Sa marang ato sa nulaton by Wednesday. Kung ako sa Action Mark, kung nagamonitor sa subong,
Saka to sa dayon kay Attorney Diaz, abi Miyerkules, abi kag mag-istorya to kung ano gin man nahibalaan niya to kung may ara gin man sang anomalya ato nga pagwa sa mga dokumento para matapos ang istorya kay base madalman pa na daw sila. Correct action maray. Iti magkiligatagan nga daan nga job order employee. Hindi ka ba nagsumbaraya dako ng bulanan nga sweldo mo? Amo ni salang kinakagamay sweldo na ginabaton ng mga empleyado dara sa Kapitolyo. Tikon mabutang pa sa alang-alang yesterday nga trabaho na kundi guaya makaluluoy sa ulihi. Yes, correct gina. Amo ning morto nga tudtod. Oo. Kadway pa lang sanction price ang dapat ko banda Miyerkules. Pwede sa magka-istorya kay Atty. Diaz. Correct na. Or pwede sa magka-interview dari sa Action Radio para maklaruhan ang tanang. Yes. Sa ilawan ko lang, isa pa gini ka problema agin pangatubang sa nga provincial government. Kundi ang ginakabig pinakadako nga proyekto sang provincial government sa nagligad nga administrasyon amo ning Negros First Cyber Center. Yes. 600 milyones pesos ang gingasto diri na kwarta na ginloan sa bangko. Ibang silang kita loan sa bangko, pa interest na, bayaran na sa action maray sa provincial government man. Negros First Cyber Center, dahamtang ina sa ginsangaan sa Hernais, Taglakson, commercial building, at gintilala na Sombray bilang unang PISA accredited. PISA accredited building sa Negros Occidental. Ang tinutuyo, parang parkilahan man butangan dara sa nagkalain-lain nga mga negosyo, makaganar ang provincial government o galing, anatabag Sombray, imbes nga makaganar, napiyardi pa rin provincial government, ang ginaganar ang Sombray kada tuig, mga 14 million pesos lang ang share nakadto sa provincial government. Ang ginabayad sa loan amortization nga ginatawag, dako pa sa ginaganar. Perde gini? So, pierde. 2016 sang suddan at sumbray sa provincial government ang ginatawag na joint venture agreement. Joint venture agreement o mga kabataan di sumbray sa sa Aranata, Calisari, so nagkadabo-dabo. Nagdinalagan aksyon na bray way kadlok sa subong lang. Subong. Di maginikanan las naman. Ay sus ko. Ang duwa to kaya lang madala sa ako. Tinabok dari sa may ginsang Aranata kag Alisaris. Pero way balikan ta ang Negros First Aranata kwagali Lusuriaga. Arita sa downtown area mo. Ang Negros First Cyber Center Action na Bray joint venture agreement ang nagdumala ka nag-operar sa ni Manila base nga company. So nagpermahan ay sulod sang duwa ka tuig nga operation pierdegid ang provincial government nawagid ka batak. So ang ining agreement nila Action Bray ang nagdumala ni subong is Negros Property Management and Development Corporation. Nakabase ni sa Metro Manila ang chairman si Anay Budget Secretary Salvador Enriquez March 22, 2016 sang nagpermahanay sang joint venture agreement. So provincial government sa pagpungko ni Governor Bong Lacson hambalan nila Action Bray with consultants sa Economic Affairs kag Investment former Congressman Aldi Benitez una nung pwede Action Bray nga mahimo na hindi magsinisigi ni ang kaperdihan na ginaangkon sa provincial government. So ang number one na option i-terminate yatong joint venture agreement kag ang provincial government na mismo
ang madumala, ang maoperar. Kung pwede palang dugangan, expand ang construct sang dugang ng mga pwesto, imuon para lang makaganansya, or i-develop agad ang area action baray para nga mapuno. Kay kung makita na sa ato sa mga action action baray, hindi gid man tanandira nga baka nga pwesto may karkila mo. No, may ara na nga bakante kag Senado as pa subong. Subong si mana may initial nga meeting na ang grupo sa provincial government with Albi Benitez kag ang grupo sa tong Manila-based company Zoom video conference ang matabo. Ang hambalan na kung magsugdanay ma-finalize ining pag-terminate sa agreement kag pag pati kayon sa ginatawag smooth transition ang mga authority sa Sumray sa January 1 pwede na maka-start sang pag-operar na sa provincial government sa Negros First Cyber Center. So, kumusta ang mga kontrata, mga binayranay ni Dula on tanan action mar, no? Okay lang na? Bisan mayara sang term of agreement ini? Ang ni Atty. Diaz, why isang problemahan, ang mga ara ng kadaan da, as is, tuloy ang nila sige, pwede. Pero, sa idalom na sang mga pagsulundan sang provincial government. Kailangan man ito ang sumray ang nasaan sa agreement mo sa joint venture. Kag ining sa provincial government alone, laban-laban nga may araman sila sang kaugalingon nga pagsulundan. Tawagin man guro foul no kay ti ang magtimbang nga bahin may ara sang paghilusugot action mar mo no, hindi man kay nagbiya lang ya ora mismo kay bangod may naglain abi ano nga sitwasyon iniya because of consultation guro ano. Yes, ang sobray. Dako nga bahin dara sang cyber center na okupar sang BPO mo. BPO industry. Babaw no. Tatlo inaakso bara ka panalganda. Los isa na nakapanalgan okupado sang BPO industry. Depende man na sa BPO industry kung sige-sige ho nila o kung mabiya man sila. Kadungan man sa pag-terminate sa agreement. Balikan ta si Atty. Diaz. There's a meeting of the minds nga ma-terminate na gid sang partnership. Ang aton nga pinalangga nga governor kitigaan naman sang authority sa aton sa gunian authorizing him to negotiate for the termination of the contract because one-sided yun. So hopefully sige-sige na and that ang probinsya will be able to handle the affairs of the cyber center and earn from it. No? So aton payments for the last 2 years ano ba lang daw 14M per year. Ang aton nga nabaydan nga loan is amortization is way more than that. So I think Gov will come out with the figures, no? Ina-update namon sa kung ang mga financial records pila nga ang pila ang iyang province sa ginbayad nga loan amortizations pila ang ilang ginhatag na shares ng province for the last 4 years while they control the operations of the cyber center. Ang aton ni tutukan anay ang smooth transition alin sa aton joint venture partners no pakadto sa province. Jackson Baray, masige-sige magyapon da ang negosyo sa Negros First Cyber Center. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon-aksyon na Malon Hadovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Ang kakatabo ng ginoyoray kag murtuhanay sa mga documents sa Kapitolyo Provincial. Formalan nyo na kay seryoso ni Blayang Lacson Administration. Action Firing Line. Kung wala man lang sa mga anualuso, abing nga nagakahitabo da nga saging itiyak panago kag saging kakamang-kamang da sa kagabihon man. Action Firing Line.
Pero hula tonta ang investigation. Ibahon yun ni si Attorney Ray Frando Diaz iya kay lain maning iya nga style man. Lain pa to kay nasugata igino sa kanamuon sang tawo ato pa yang provincial administrator amo pa yang nasugata. Action firing line. Anong sa labton sang gwardiya di man? Ti dapat nakadokyo man mo sa garda, nakalista man ni ano na siya. Siyempre dokumento na sang gobyerno eh. Dagi na check dapat na mag-in and out mo sa mga dokumento. Pero sige, olat-olaton tanay kay ginatun-an na ginman subong ginapaisa-isa na kung ano ginman tong unod sa mga dokumento nga to ginkarga sa karito at hibaluon ta na pila kadlaw. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabilang kay Batjo Bats ang natabo sa NGC nga nasunog nga mga dokumento may resulta na balaayhan ang ilang pag-imbestigar. Mayo lang wala may nakita sunog nga biguti. Bijon Peregrino naga-monitor man, Charis Bien, Jocelyn Liboon Dispoho Aragid, George Gargasiran tanan himuon gid nila para matinluan ila higko morto pa more. Alex Puentes arama nakatutok ana Mandrigos Rob damo multo dira gali. Sir nga ang gapangawat karton kay tulod-tulod kadina. Christian Roa Araman, Nonoy Castaneda Action Bray, ask lang ko about sini sa provincial capital wala na dira CCTV may ara sir para ma-monitor ang giho sa mga tao dira kung official documents ina dapat confidential na. Gani mano. Roth Kuzawa naga-monitor man manami na ipa-lie detector ang may dalang kariton. Tungburan Tuario Action Bray, good evening. Live at Billy Arte Condominium, greet lang Barangay Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsan na Castiliana sa apat ka kids da si RR Aming, Princess kag Zia. Kay Kagawad Jigjig Toledo kag Marlon Toledo, Tatay Tinoy kag Nanay Rosie Tuario. Salamat. Dimiar K. April naga-monitor man, si Giselle Franco sa Maaw. Araman si Mirari Rilota naga-monitor sa Dumanan. God bless. Michael John Sison. Good evening, so Brian. Great ko lang. School, okay, nabasa ko na kainaan, no? Sige. Balikan ka karon ng iba na. Kaya may istorya pata parti babae. Ito bala naka-uyab online. Kung ano ning unod siya. Patod pagpangalagad. Las 8:40. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampilian padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo nag-Voltaire handa sa solusyon
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may daya inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. May gabi lang kay Reggie Bigot, no? Kag kay Pidings Rosales, naga-monitor man si Matrion, Susan Ganancial Agapito, naga-monitor man sa Sipalay, mga kaaksyon. Ano? Sige. And sa mga nag-text dira sa aton sang kwan, cellphone naton, pasensya, gid daw nag-diferensya siya, no? Tingala ko man, ano?
Oras ko nakapuraot na gido kay gamay naging katama pero parte sa babae tablaki na. May atensyon sa mga dalaga dabla. Nag-chatmate sa reaction an. Tapos may nakilala siya online. Istorya. Nagmiguhay online. Amo ning budlive lang nga nagamigo-migo kabla tapos online lang sa Facebook lang bla way kay mo kita is personal kung anong status siya anong ang personalidad niya. Ginambalan siya sang lalaki halin sa Pasig nga magkadto sa Pangasinan. Tis pagkalayo sa Pangasinan. Kumadto man to siya. Nag-abot siya to sa Pangasinan mga kaaksyon. Last 4:30 na sang hapon. Sinugat sa lalaki sa terminal. Gindala sa lalaki pauli sa ila didto nga Puloy-an. Pag-abot didto, first time nga nakita sang iloy sang lalaki, ginpamangkot sinoni siya. Munabla. Hambal sang lalaki mga kaaksyon sa kilala kunaya. Munabla. Hambal sang iloy sang lalaki siya day, ano mo ning bata ko? Sabat sa mabayak siya na mo niyo, nobyo ko na. Hambal sa iloy, di ba makukita si mong gindala ka sa balay, paano ko magnobyas bata ko man? Te ang ang Pasig kag ang Pangasinan, guro, doon na pa dumagite ka lang guro ay. I don't know, layo eh. Ang lain lang to, kay paghambal niya nga nobyo ko ning bata mo, ahay, gin-deny siya sang lalaki, iya. Action firing line. Sa atubang sang iloy niya, ginhambalan sa sang lalaki nga nubya man. Hindi ta kay mo hinubya. Pula mula sus hilibion sa bahay. Tiyan ba sa lalaki, di tiyan nubyanay Te ang babae, kay way dali siya damo, kwarta nga dalaksyon-an. Nag-ayo siya nga matulog na sa balay. Wala gin patulog sila. Hindi mo pagpatulugon na hindi ta kilala basi anong klase bayi ni. Ahay, nanaog ang babae sa balay or nagwa siya be. Kag sagi kahibi is dalanon, may lang kinalabyan sang police patrol kagin dala sa police station. Action firing line. Dito sagi siya pamangkot nga nagahilibion, gin pa overnight stay to siya anay. Gin pa kaon kay wala siya kwarta ganin og pliti pa uli sa Pasig ganin sa Pangasinan. Action firing line. Sa pagkalayo sa Pangasinan mo. So ang leksyon nga makuha tadi mga girls da, hindi gid kamo sa gikadto sulong sa balay sa lalaki, hindi kamo sure. Kay pagabuto gin-deny man kamo sa lalaki, may tanay bla ko nagambal nga lalaki nga girlfriend ko na nay, patulugalan di kay may salig ko na siya muni-muni muna ti why gid. Tigwa to siya eh. Gahilibion, nakatulog isa kagabi sa police station, kagin pakaon, ginpakapihan pagkaaga, gintagaan plite pauli balik sa Pasig. Action firing line. Action JM, di ka gin mag-invite sa girls ha? Tapos i-deny mo about sa inyo to, kaya hindi iloy mo, kapamirip he. Di ang lesson learned today, kilalahon nyo anay kung sino nga mga persona. Ano abi kay ginapairal nyo, gugma lang guro nga di man sigurado nga mga personalidad na. Action firing line. May isa pa gid ka case to nga nag-propose si lalaki iya sa mall Action JM. Pag-propose niya way ginbaton sang babaye. Nauyatan niya ng mga bulak kag tanan, nagluhod na si lalaki kay ma-presentar na sang singsing ya para engagement bla. Will you marry me? Yes, I do, mamo na be. Sus binutang sa babae, iya ang lain naman nga case ang bulak sa semento kag ginbiyaan ng lalaki sa tunga mismo sang puwerte kadamo tawo. Action firing line. Ting pinakasimple lang ang balko da, mga sawa ka na lang gid nga inarte ka pa dira kay mo sa mga mall iya. Abi kadto itong balay sa babae kung ubya mo magid na tuntuon kag didto kaya magpresentar nga mga sawa ka ma-engage ko sa anak mo dali ito whiskey tatayo. Action firing line. Sigurado ginaya bingo ginaya pero kung dira kaya labi na gid kung di pa sure ang babae agoy kahuluya gid. Tigin videohan pa ang lain pa to kay nga video gin pa butang pa gid sa social media. Tinag-viral gid subong sa pagkaluluoy klase babae ang laki. Tiyan mo na ang sitwasyon. Ang pagpangaluyag kag ang pag-abyanay sa social media nga dalon bisag og mahanay abe, nga hindi malang kamo gid nagatubangay, ipaiway nyo na kadto kamo bisita ipairal nyo anay culture sang Pinoy nga magpangaluyag gid anay sa puloy-an sang babaye.
Kag sa mga babae naman, hindi magsugot-sugot through social media, dapat papisitaha si lalaki sa inyo sini nga puloy-an. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang out. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
Action, action, radyo! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis. Ginaendorso ko sa inyo mag-aksyon ang My Tisig ug Santon Plus Herbal Capsule. Wan ako sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon ay iban nga balita karon sa Action Night Patrol. Kag buwas gali bantayan nyo, may isa di ka probinsya sa Pilipinas aksyonan nga inutod sang amay ang duha ka kamot sang iya sining bata bangod sa kaakig. Buwas bla kay i-presentar ko sa inyo diri sa gabi. Munano man ay klase amay ni man. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa, Action Night Patrol karon med Action Eric Magbanwa, ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Magilibati tabwas sa wang Japon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.